Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Mga ka-aksyon, tandaan nga subong nga panahon ang Action Radio Philippines Standard Time impunto alas 5 na. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa isa na naman ka edisyon sa nga inyo sa nga palatuntunan. Isa naman ka tuman ka init nga panahon. Yari kita sa Abril 21 tuig 2022. Webes nga presentasyon sa nga inyo sa nga palatuntunan. Action Reports After Edition. Liwat naman kami nga mga dulong sa inyo sa mga nagatinumpok-tumpok nga mga balita. Impormasyon kag iban pa nga sarang ninyo makuhaan sa eleksyon kag palahinandigan. Samtang gakapulak kag nagakapugday ang mga inadlaw sa bulan sang Abril. Nagapalapit man ang ikaduwa nga Lunes sang bulan sang Mayo, ang adlaw nga magatatak sa istorya sang Pilipinas. Adlaw ini sang paghukom, adlaw sang Diboynas kag adlaw man sang Dimalas. Nga aman kay bati kon magdaog ang kandidato Diboynas, kon napiyerde ang kandidato Dimalas. Adlaw sa nga mga tao nga maghinugyaw. Kag adlaw man sa mga tao nga wawaw. May mahugyaw, may wawaw mo. Na sigurado ginaya. Amo ni sa kadamo sa mga nagakandidato sa Mayo 9 nga eleksyon, hindi gina mahimo nga waay sang may magwawaw daw. Amo ini ang adlaw sang eleksyon. May 9, 2022 nga eleksyon. Audio tayo nagid lamang nga mga inadlaw ang nabilinho. Dari sa aton sri probinsya kag syudad. Bisan din ka lang magtulok sa karon ho. Sa tuo sa wala, sa baybay man ako na bukid. Ang makitaan mo nawong sang mga kandidato. May nagayahom, may nagabarangisi. May araman nagakalosmoron kag nagakurino tangagtang. Kamusta ang kampanya kontra sa dalagko nga mga campaign posters kag tarpaulins bala? Anong natabo man? Daw dalayon ng nalipatan haw. Ang hindi hamak kadalagko nga mga posters sa mga kandidato, hindi hamak nga karakawon. May limitasyon pa bala o kung wala na. O kung basi tamatuod lamang ining daw natak-an na ito sa mga otoridad. Ang nagapatuman sa nga pagsulundan. Kaya do kabod lagid ta na tap naon. Ini nga sahi sang violation sa kada kampanya kag eleksyon permi na lang ni ginareklamo ang nagasulubra kadako ang campaign posters mga mo sa ring hugada ala taran nga mga kandidato nga daw mansyon o kon building kadalagko nga campaign posters may arak buda aray ibiran nyo ipanglansang nyo na kag ipakabit total ang nagakatabo subong daw naga pinagustuhan ay naman lang ang inyong ka-aksyon Marlon Herobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balbalon ta na mga nagabaga nga mga balita sa bayan sa lokal nga hugada. Halong-halong mga ka-aksyon kung kamo ang nagabiyahe sa Dalanon. Paano masabi? Kay man may sunod-sunod nga mga aksidente nga nagluntad noy. Sa highway adre sa Negros Occidental kaga sudad sang Bacolod. Amo na nga nakasiling kita nga halong sa pagbiyahe sa Dalanon. Okay ka na, Noy?
Pila ka adlaw nga ang balita ginupdan gid sa mga aksidente sang salakyan. Ang mga otoridad naton pati opisyal ta sa gobyerno may obligasyon o kon papel sa papahagan-hagan kung tani sa mga aksidente sa dalan. Ginaslaman, naway sila kita ahaw. Ang ulihing aksidente among pagbungguanay asang tatlo gid ka mga salakyan ginatawag ining triple collision. Triple collision kung tawgon kagabi lamang ini sa may dalan Basak sa may barangay Matabang, Sulad sa Talisay, Negros Occidental. Dalan maning ginatawag Access Road pakadto sa Bacolod Silay Airport. Bao ang sinumpak kilayo ambulansya, Toyota Innova kag motorsiklo. Ang resulta ay sa gikay persona patay duang pilason. Kamadunuman nyo nga nagligad ban nga adlaw, trahedya man tong dadagatan sang atong magkahagugma bla daw kadamo to sang nanugunan gin mo. Sa ila sila nga duwala binasad tong babayi ito ang nobya sa hoben pang edad makaksyon kag sigurado ko kung tani sa ulihi ito may maayog ito nga palaboton. Galing ka manti nakasugata sa isa ka trahedya sa ila sa nasakyan nga auto nagsugata kag bumunggo gid sa tuman kadako nga truck duwalon sa kalamatay ito. Ang ligan nga adlaw to nibla dito sa mga sunad sang Victorias. Ka-riit sang mga inadlaw sa bulan sang Abril. Ka-riit sa walang halong kita. Kung mahimo pa ng triple ang paghalong tahimuon ta. Subong nga sunod-sunod na naman ang mga aksidente, dapat na naman bala naton ibalik. Pawalos pinsar sa mga tao kung ano ang mga dapat himuon. Dapat na naman bala liwat nga edukar ang publiko angot sa road safety. Dari sa Negros Occidental kag Bacolod, may mga grupo kinadaring road kag safety advocates. Damo na sila sa mga pabulong-pulong na napatigayon. Pero may nagasiling ang aksidente unay sa lawas ng tao. Pero mas magadamo perme ang mga aksidente kung wala na gid sang mga abiso, wala sang plano kon programa na himuon kita nga mga tao. Kung mapunggan, pwede gid mapunggan ang aksidente. At kung nagahalong, kung maaksidente gid man, hindi na matamaan. Amo ginapermeng dumdumon yung mga kaksyon. Ang question, paano kag ano paihan ang mga pamaagi man? Isa sang grupo nga nagatutok gid sa mga programa programa angot sa road safety. Dumduman ko na maning Project Cares bla. Maning Project Community Activities Reaching Everyone Through Services. Project Cares Incorporated. Ang founder si Ma'am May Altaherosa Cueva. Kamay pa nga madamo-damo pa mga grupo ang makabulig man politik sa iban nga mga pamaagi para at least malikawan ang mga trahedyas na lanon. Kay kabuhi naton, kabuhi sa mga kaaksyon ta, kabuhi sa mga kauturan ta, pati propiedad kag manggad kun kaysa nagakadalahig pa sa trahedya. Kalipat ko gali mapakilala no, Action Marlon Hinovaya. Nag-remind sa ato nito. No, lipat gali ko nagpapakilala, no? Nag-diritso tahugada sa ngayon sa mga balita mo. Ano ba ba sa mga balita sa bansang lokal? Programa sang sunod para sa industriya sang turismo ginalauman nga makabulig para sa pagbangon sang among sektor sunod kay Councilor Israel Salanga. Para sa 5-9 Action Radio Philippines Standard Time. Ang sa politikang ratsada maka-aksyon sa probinsya nga level daw nag-amat-amat klaro kung ano gid ang sa likod no sang nagpapili bilang gobernador sa Negros Occidental no. Kung nakayoho man kayo na si Gobernador Bong Lacson. Kaya kung duduman nyo nagligad may press conference kin patigayon April 18, that was Monday.
Press conference ang PDDS. Amaning political parties ang kasumpong ni Governor Bong Lacson. Kasi former Bacolod City Congressman Attorney John Orula. Sige, pakarunan tara. Ang sabahin naman sa balita nasyonal ang DILG seryoso sa mga paandam sa mga opisyal o kung sa paandam, seryoso sila sa paandam sa mga opisyal sang barangay nga hayag nga nagakampanya sa ginasuportahan nga kandidato subong nga eleksyon. Bisan pa nga sulit-sulit nga paandam ini, pero importante nga liwat nga matubsok di sa pinsar sa mga natungdan. Isa sa taga DILG nga maisog nagpaandam, Interior Undersecretary E.P. Mako Dinsing, siling niya ang sinuman mapamatudan nga opisyal sang barangay, village official o con-officials magapangatubang sang serious consequences. Kaso o kunasunto. Kaso angot sa paglubag sa konstitusyon kaga paglubag sa Omnibus Election Code. Subong lang nga bulan sa Abril sa Dinsing may bag-o nga video message. Nagliligad nga eleksyon 2019. May mensahe man sa angot sa sining ginahimo sa pila ka mga opisyal sa barangay. Kag may nasampulan gito, dumduban ko to mga 52 gito. Ka mga opisyal sa barangay ang nakasuhan. Kantuan tadi bala dugay-dugay. Ginpanawagan ni Dinsing ho sa mga tao nga mangin vigilante, mangin mabinantayanon sa partisan political activities sang barangay officials. Kaya barangay officials dapat dan partisan mo political dapat na. Amal ni Dinsing kung may makitaan kamo nga opisyal sa barangay nga nagakampanya diri sa Bacolod damo-damo damo-damo hayag pagkaganay mo yung panugyan ni Dinsing kung mayara kamo sa may makitaan dira nga opisyal sa barangay nga hayag nga nagakampanya sa ginasuportahan niya nga kandidato. Ang himuon yung hambal ni Dinsing i-dokumento ang ebidensya. Pwede gid nga makuhaan nyo sa recorded video. High-tech na katasubong, may cellphone na. O kung pwede nyo kuhaan sang picture. Taguon nyo na, i-save nyo. Para mo na ang usaron sa pagpasaka sang kaso. Mangin survey ina nga ebidensya. Galing kay ang tao subong nga haluson gani makakaon. Ang iban gani one day, one eat na lang. May kasarang kang magana, babalas lang na. Nga maghala ko picture kaga video da sa opisyal sa barangay nga nagakampanya. Ang ulod sa pinsar nila daya kung paano makatibo, kung paano masunod ilas rin. Ngatian sa pagkaon. Pero siguro mayari pa naman isang may ikasarang sa saling panawagan sa nga DILG. Ang mga tinaga perbing nga ginasulit-sulit nga daw pariho na lang sang guba nga plaka kagduyan. Ano ba lang guba nga plaka kagduyan haw? Nagabalik-balik Amo ni perme nga mga tinaga nagasiling ang barangay officials must be apolitical and remain neutral in the ongoing campaign for the upcoming May 9, 2022 synchronized national and local elections. And the DILG means business in going after village officials who continue to defy the law. Pabalik-balik malang ni, no? Ugaling kay may-ara sang nagakalipat gini. Kag may-ara gadya opisyal sa barangay, nabisan hindi malipaton, nagapalipat-lipat na lang. Kantuan tani ba ay pabati ko ang ining video message ni Undersecretary Dinsing. Parang at least sa sinuman nga barangay officials nga nakabati na pulupanumdum na kamo. Kaya hambal ni Dinsing seryoso sila. Kag hindi na pwede sa mga malahog-lahogan ang DILG. Kaya sa nasalin namin na sampulan sila nagligad nga 2019.
Mayara sang 52 ka mga opisyal sang barangay ang pinangkasuhan gid ugali ang question ko lang kamusta ng kaso nila. Amo na ba ng sistema naton diri sa pungsod sang Pilipinas? Amo nang daw hindi maintindihan kung pinasakaay sang kaso ang paghambalan. Ipasaka mo kaso 2019. Subong 2022 yung balaan ko doon status ang kaso. Nabuta na magkita eleksyon ho. Amo na iya ang kaladlawan lang ang senaryo dari sa pungsod sa Pilipinas. Sa oras nga alas 5:15 sa sining bahin abe hibaloon ta nano ang sitwasyon sa pila ka mga lugar na labayan sa ato sa ring patrol, no? Ilan sa ring observation sa trafiko, obserbasyon sa pila sa ring mga negosyos bong. Diin nga lugar ang pulo problema kung trapiko ang paghahambalan. No, sa gihapon mangin kaupo naton si Action Arlo Ticar, no? Si Action Arlo Ticar siguro Action Hens. Webes subong mo, no? Si Action John Diaz sa gihapon night patrol karon sa gabi. So bali si Action Arlo Ticar anay subong sabay sa ato sa patrol. Alas 5:16 sa mga nagabonitor sa ato sa live stream, salamat welcome man namon kabo. Nagadabo na sa nagapadala sa ila sa mga mensahe sa sinigid nga mga tirion. Ang tiyempo dari sa may surat sa Bacolod sa mga outside Bacolod nga nagabonitor subong. Okay gid ang tiyempo namon disbong. Nami lagaw ni, nami pa hilay-hilay, nami pa hangin-hangin sa mga mabugdaw nga lugar diri sa Bacolod. Sa Patrol, Action Arlo Ticar. Action Arlo, mayong hapon sa report, please come in. Action Marlon, mayong hapon sa aton sining mga tagpalamati all over Negros Occidental, including ang siyudad sa Bacolod. Right now, ang patrol nagalibot na sa pila ka mayor nga dalanon diri sa Bacolod because nga gusto ta may baluan ang pulso sang trapiko and including ang pila ka mga butang aton sining makita durante nga nagalibot kita sa sining mga tinion Action Marlon. But when it comes to traffic Action Marlon, ang isa sa mga matraffic gid nga area o kung dalan diri sa siyudad sa Bacolod ining sa bahin sang Lupisay na lusot dire sa may BS Aquino Drive kiti because nga ang mga dalan direction Marlon ginbuhuan kag isa lang ka lane ang magyan. That is why nga ang duha ka lane nga supposedly magyan pa sang salakyan isa na lang, so nagako-cause ini sang traffic Action Marlon. Kung ikaw mag-agi dira tuman gid subong Action Marlon ka traffic ang nasambit nga dalan dira sa may Lupisay na going to BS Aquino Drive diri sa siyudad sa Bacolod. Now diri sa downtown area Action Marlon, ang sa dalan sang Aranita still ang traffic nagapadayon kag masiling ta hindi gid man tuman ka traffic, but then may mga portion sa dalan sang Aranita going to downtown Action Marlon nga naga-traffic gid man. It is because kasi nasiling na ini nga mga inuras peak hour ini nagapinuli ang pila ka mga empleyado sang pribado nga mga balaligyaan kag kumbuyahan dire sa siyudad sa Bacolod, and so naga-cause ini sa traffic. Ito yung ibang nga mga driver Action Marlon kung nga ang naga-traffic because nga naga-parking niya sa hindi dapat parkingan. Pero may isa kita natalupangdan dire Action Marlon nga dapat ining mga traffic enforcers naton i-implement sang insakto ang traffic rules and regulation diri sa siyudad sa Bacolod, especially ining mga unload kag loading area Action Marlon. Kay iban nga mga salakyan wala yan nagaparking sa loading open unloading area, whiskey din na natin nagapinagustuhan. So that's the reason Action Marlon nga cause in isang traffic. But ang ibang nga mga area diri sa Bacolod, ang bila ka mga dalanon, ang Lacson Street naga-traffic man, pero ang iban wala tuman Action Marlon ka traffic ang area diri sa San Juan, daw hindi masyado going diri sa isa ka commercial establishment kada ko, so daw hindi traffic Action Marlon masyado. And ang klima naton kung ang balanta subong sini mahuluhandong na ang silak sang adlaw, nagadupoy-dupoy na ang mabugnaw nga hangin, and subong sini ang mga kauturan nato nakita ta
nga nagaginuwa na because nga handong na daw hindi na masyado sakit ang init. So kadamo sa mga tao subong nga makita naton Action Marlon dire sa area sa ang downtown, including ang pila ka mga malls nga ari gid nagapatupling ang mga tao, damo sa tao subong sini Action Marlon nga nagasinulod kay tibugnaw ang panahon sa sini nga mga tinon. Now ang peace and order dire sa Bacolod Action Marlon base naman sa aton nga pagmonitor sa pila ka mga police presence dire sa Bacolod. So far sa aton nga pag-monitor wala Action Marlon sa na-record nga mga kunano nga mga insidente, but kung may ara gid man ready kita Action Marlon nga mag-respond para man benepisyo sa aton sini nga mga tagpanamati diri sa Bacolod kung sa kabilugan nga probinsya sa Negros Occidental, pero di kabay unta nga magapabilin nga mangin matawhay ang dakbanwa sa Bacolod, including ang kabilugan nga probinsya sa Negros Occidental. So ang pila ka mga detalye sa aton balita karon Action Marlon igabalik naton sa aton sining pagpangalaga. Director sa amon sining namtangan o dire sa kay Action Ninyo Bugina. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas Labuton kasamang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Radio. Las 5:20, Action Radio Philippines Standard Time. Salamat Action Arlo Ticar. Mga intersection areas naton amo na permi ang na-eksperyensyahan nga may pula problema kung trapiko ang paghahambalan mo. Labi na sa mga lugar nga ti ang traffic lights bla. Bangian. Ang daragway sang numero maka-action kung kaysa way na isa ka kurit. Man napigawng kalidad sang traffic lights ang butang nila mo. Basta ka na gobyerno maka-aksyon na agin sa ginatuwag nga bidding-bidding. Pag-bidding, siyempre ang panag-onda, ang nubo nga presyo. Kung nubo ang presyo sa supplier, paano ka makasiguro nga di kalidad na? Hindi gani di kalidad, kay man nubo gani presyo. Di bla? Kung kaisa nga katabo dari sa may sunod sa Bacolod, ining mga intersection area nga may diferensya ang traffic lights, ginahungkod na lang na off maka-action, ginapa standbyan na lang sa tunga-tunga sa nga traffic enforcer nga among gahatag giya sa mga motorista, sa mga salakyan nga nagalinabay. Naga-traffic nilang traffic enforcers tunga na. Ay kung saligan mo, ang ining ginamuno naton nga depektibo kung kaisa nga mga traffic lights, ay kalibog man pinsa sa driver mo. Ano ni sa go o kon stop? Alas 5:22, Action Radio Philippines Standard Time. Iningabahin dala sa aton sa kaluwan sang Mighty. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada. Dari kita sa gabaritor sa ato sa live stream ho. Si Alex Fuentes.
Elizabeth Tagabala, good PM, Axo Marlon, God bless and more power to ARB. Alex Fuentes, ara, salamat kid. Milan Oligo, salamat kid. Ara sa live sa Bani Cafe, 3.0 version sa Kalayaan Highway. Dormitel, Araneta Street, Barangay Tangob. Okay. Tamiyaw please, Ma'am Vanessa Star, Kagdok Matmeyo, Jinky Dialagdon, Nuwala Marka Alex Montes. Helen Esco Sarita. Good afternoon, Axo Marlon. Keep safe watching from Murcia. Salamat. Nasinro, salamat kid. Gawala to sila ho. Jory ni Pomuseno, good PM watching sa Langka, Pinaginpinan. Lihog Tabyaw, ni Pomuseno family ka pamatigid subong, especially lambot kag di mapilasan family. Tiway. Bisan hindi ka pa magpakilala, ya kilala ka na namon. Hambal niya, nasinuro? Oh, sige. Man, Joby Ardijo mayong hapon, Christine Minyas Villalobos, salamat. Jezebel Orokay, mayong hapon, Axo Marlon, Tamyaw, Family Castro, og Orokay, Gabonitor, Gid, mi Dresa, Sityo na Paturan. Nonoy Russell, Ulitan, mayong hapon, okay. Lisa Montecastro, Narciso, pa-shout out hambal ni Ana Sinuro sa Panukoy, sa hinablos ko, si Jovi, kag Jodalyn Sans, mayong hapon. Arama si Dante Makilan, Ray Flores Baryoga, good afternoon. Good afternoon, Axo Marlon. Kapita with tinanok nga kamuting kahoy sa tanaga monitor. Baw ka na may turned. No? Kape ka tinanok nga kamuting kahoy. Oh. Baw. May tinabal kampiyon pa gido. Teresa Constantino Agra. Good afternoon po. Salamat. Elvira Gilogo. Good afternoon, Axo Marlon. Watching from Charito Heights. Thank you. Salamat. Okay. All right. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum.
The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipay balance. Amati ko mga ka-action, kundi sa nasiling tara, lawig-lawig na mga nadlaw. Nga nagasinumbali lang sa pagpangampanya ang mga kandidato ta sa nagkalain-lain nga mga barangay. Manlain ganyan kung kantuan mo personal ang mga tao, mga residente sang barangay kag mapulo pamangkot kung kamustang ila sa nga sitwasyon kag dara mo mismo sa barangay mabalaan kung bala mapulsuhan ka mamatsagan mo mana no kung bala na uyunan ka sang ginapangaluyagan mga kandidato o kung hindi. May mga kandidato nga bulabintaha para sila kay mayara sila sa ginatawag nga baluarte nga mga lugar. No? Baluarte nga mga lugar sa
presidential naton mga kandidato sa pagka-presidente. Mayroon na silang lugar baluarte nila mo. O, Marcos, mayroon na. Si Robredo, mayroon na. May mga baluarte. Bla. Pero dari sa lokal, mayroon man sang baluarte sila nga mga lugar kag kabarangayan eh. O galing kay kung kaysara nga kalipat la sa sering perme ginapahanumdum sang Department of Interior and Local Government akong DILG ngang opisyal sang barangay labi na gid ang kapitan sang barangay di kaya pwede mag-endorso sang kandidato di bla nagligad lang si DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dinyo nag-isyo sa warning, no? Si Dinsing may warning, si Dinyo may warning man. Di pa ka muna ka intende, mga opisyal sang barangay. Kaya si Dinyo mismo nakabaton sang report nga may pila ka mga barangay officials ang openly endorsing local kag national candidates. Dapat ang muno ko bala, hayagan niya mo ang ila sa nga pag-endorso sang local kag national candidates. Ang pagsulundan nagasaling nga ang pwede lamang maka-endorso sang kandidato sa anuman nga political aspirants sa sining maabot nga eleksyon, amo lamang ang presidente, ang vice-presidente, senador, kongresista, alkalde, vice-alkalde, kag governor, di bla? Ang barangay officials hindi pwede kay supak ina sa kasuguan, supak sa constitution kag supak sa omnibus election code. Nagligad nga 2019, Abril 2019, ang DILG nakapasaka sang kaso kontra sa 52 ka mga opisyal sang barangay nga ginakusahan nag-intra sa partisan politics. May ara barangay chairman, may sanggol ng kabataan who are actively campaigning for candidates. Nagligad nga eleksyon sang 2019. Ang kalabanan sila mga kaso nila sila pending pa rin. Amaning di ko lang galing maintindihan eh. 2019 kapasakaan sang kaso, 2022 nakitasbong, 2019, 2020, 2021. Sobra na duwak tuig. Tandi pa na sila sigon man bla ang dalagan sang kaso kay basi malita. Amo malaning guro ang ginasaligan sa pila ka mga opisyal sa barangay ka nagasagsag ang matasan nila sa nga perme naga-endorso, naga-suporta sa kampanya sang kandidato, kamati, ang solos pensar nila sila, why man nagyapon? Kung pasaka sila kaso, tubangon tayo. Amo na gurong rason, kung nga ang dabo sa mga opisyal sa barangay, ang way na nagapati sa saring perme nga warning ni, sang ato sa ahensya, sang gobyerno. Aring panibag-ong nga paandam ni DILG Under Secretary Densing. No? At least mabatian gid sa mga opisyal nato sa barangay na bla, aring matiin nyo ho. Barangay officials should not be involved in the election. You are supposed to be apolitical. Huwag na huwag kayong papahuli na kayo'y nakikisama, nakikialam at nagkakampanya sa kanino mang politiko. Ang ating mga taong bayan, mga kabarangay, kung nakita niyo po ang opisyalis ninyo na nagkakampanya sa lokal na eleksyon at may kinakampihan, paki-video po. Kung ang gamit ng inyong lokal na gobyerno ay ginagamit sa eleksyon, picturean nyo po, itigit nyo yung sang dyaryo para alam natin yung date. Isumbong nyo sa DILG. Kami na huwag bahala ang magpapile ng kaso. Again, I repeat, huwag na huwag kayong papahuli na kayo'y tumutulong sa isang politiko ngayong eleksyon because we are very serious of filing charges against you because
barangay officials campaigning in the elections is a violation of the law. Not only of the Omnibus Election Code, but also of the Constitution of the Republic of the Philippines. And we have instructed our local government operations officers na magbatsyag at tumanggap ng mga reklamo ng mga barangay officials na nakikilahok o nakikisama sa mga barangay sa darating na local election. Klaro naman guro na, no? Ginkuha ta ng tingog ni Undersecretary E.P. Maco Dinsen III. Sa interview man sa mga katapos ang media, nagliliga din ang Abril 6 lang, no? Dito sa area sang Luzon kon Metro Manila. Di naman aguro siling di ka mo kaintindi sa mga ginpangbuyan nga tinaga to ni Dinsing to. Simple lang, hindi pwede kay man lubag ina sa kasuguan, period. Di base kon luyag nyo nga madugang pagi sa 52 ka mga village officials nga napasakaan sang kaso nagligad nga 2019 nga piniliay. Hindi sinyo na. La 5:40 Action Radio Philippines Standard Time Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag Okay, dugang sa nga mga pang-acknowledge sa mga nagpadala sang dugang sa nga mga mensahe. Okay, si Teresita Constantino Agra, good afternoon po, salamat. Elvira Gilogo, good afternoon. Nagsumalon watching Charito Hay, salamat. Araman si Helavier. Ayaw nga po, nagsumalon, stay safe always. Thanks and God bless. Approve, humble ni Ana Sinuro. Ma'am Jinky Dialag doon, may hapon nagsumalon. Kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Vanessa Mayo, Andok Bat Mayo, Sinuel Amor, Lily King, Alma Oligon, Alex Armonteza, si Milail Oligo, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Salamat sa stars kagid padala. Melvin Peñafiel, good PM. Evelyn Ipomoserno, hello. Thank you. Thank you. Salamat gid. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bango ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sunod ang continuous ring ang nag-isaglit sa Aksyon Arlo sa detalisang report, please come in. Action Marlon, kapin sa 40 ka mga security personnel ang assigned dira sa may solar and biomass na napahamtang sa may barangay Santa Teresa, Banwas ang Manapla ang ginpaydalom ini sa isa ka training may angot sa ila sini nga trabaho. Ang nasambit nga training kag seminar Action Marlon ang ginpatigayon ini sa mga elemento sa Manapla Municipal Police Station sa supervision ni Police Captain Janet Bermudez ang hipi sang Manapla PNP diin gin-report Action Marlon nga nangin madinalagon ang nasambit nga kahiwatan. Dugang pa Action Marlon nga si Patrolman Marlon Prigo kag si Police Senior Master Sergeant Nelo Dipalan amo ang nagtudlo sa mga partisipante nga mga security personnel may angot sa basic arrest techniques kag iban pa nga mga techniques nga dapat nila sini mahibaluan. Sa matandaan Action Marlon nga ang barangay Santa Teresa sa Banwas ang Manapla ang isa sa mga barangay nga ginakabik nga may ara hindi pag-intindihan ay sa tunga sa mga pumuluyo kag sang mga security personnel sa nasambit iya nga lugar. Report nagikan sa patrol, this is Action Arlotica reporting, mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton kasamang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat sa report sa Patrol Aksyon Arlo Ticar. Si Hel Javiero naga-monitor sa ato sa live stream sa Amalia Good Catch. Okay. Ang ibang nga balita nga hindi ta malabutan na tuto karon sa Action na Farming Line, temporaryo anay nga pungko no si Action Art Hopon. No karon alas 7 tubtob alas 9 sang gabi. Sunod na aksyon na balita evening edition sa mga balita lokal, sa balita nasyonal. Kag iban pa, no? Alas 6 to alas 6:30 with Action de la Salazar. Ang balita sa Kapitolyo Provincial karon lang sa Action Farming Line. May kang tanan sa sading
Nakat man sang kampanyahanay kag politika, no? Man sa pagka-governor ti ginasiling nga daw pulo pag-on sa gihapon si Governor Bong Lacson. Pero may nagasiling man nga may bato man ang kontra. Kay way man nagapabaya, nagasige man kampanya sa mga banwa kag syudad, pati gani kuno mga layo-layo nga lugar ginalighot pa mo. Ikaw sang sering nagakandidato bilang governor. Sa Negros Occidental, Bacolod, adlaw-adlaw may nagalusot galit nga kandidato sa national nga level. Sa bayan sang mga kandidato sa pagkasenador ni kibot lang kita nga ari sila galit diya nagasulusid-ing man ang Negros Occidental ay isa sang vote-rich province mo. Sa Bogos nga Pilipinas, daw nabutang blas ikalima. O ikalima ko ni kaanom nga probinsya nga may pinakamadamo nga mga botante sa saring paboto naton nga eleksyon. Ang probinsya sa Cebu, ganda mo na number 1, no? Naman nga siguro dito sila nagatutok ka dito ganang punteriya mo sa mga kandidato ni sabahin sang national nga level. Alas 5:55 na Action Radio Philippines Standard Time. Magasunod na Action na Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Hinuboya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.